Exodo, Kapitulo 6. Dayon ang Ginoo nagsiling kay Moises, karon makita mo ang akon himuon kay Paraon. Piliton ko siya sa pagpalakat sa ila. Matuod gid nga mapilitan siya sa pagpagwa sa ila sa iya duta. Gintawag liwat si Moises. Ang Diyos nagsiling kay Moises, ako amo ang Ginoo. Nagpakita ako kay Abraham, kay Isaac kag kay Jacob, subong makagagahom nga Diyos. Wala ako magpakilala sa ila paagi sa akon ngalan, ang Ginoo. Naghimo man ako sang akong kasugtanan sa ila, nga nagasaad sa paghatag sa ila sang duta sang Kanaan. Ang duta nga ila ginapuy-an subong sang mga dumuluong. Karon nabatian ko ang mga panghakroy sang mga Israelinhon, nga ginulipon sang mga Ehiptohanon, kag nadumduman ko ang akon kasugtanan. Gani dapat mo isiling sa mga Israelinhon, ako amo ang Ginoo. Hilwayon ko kamo sa mabudlay nga mga trabaho nga ginapaobra sa inyo sa mga Ehiptohanon. Luwason ko kamo sa ila pag-ulipon sa inyo. Luwason ko kamo sa ako nauntay nga botkon nga nagadala sang makakulugbat nga silot. Mangin-akon kamo kaugalingon nga mga tao, kag ako mangin inyo Diyos. May baluan ninyo nga ako amo ang Ginoo nga inyo Diyos, nga nagahilway sa inyo sa mabudlay nga mga trabaho nga ginapaobra sa inyo sa mga Ehiptohanon. Daluon ko kamo sa duta nga akon ginsumpa nga ihatag kay Abraham, kay Isaac kag kay Jacob. Ihatag ko ini sa inyo subong inyo kaugalingon nga palanublion. Ako amo ang Ginoo. Ginsugid ini ni Moises sa mga Israelinhon, pero hindi sila magpamati sa iya, kay nadulaan na sila sing paglaom tungod sang mapintas nga pag-ulipon sa ila. Dayon ang Ginoo nagsiling kay Moises, lakat kag isiling kay Paraon nga hari sang Ehipto, nga dapat niya pagwaon ang mga Israelinhon sa iya duta. Pero si Moises nagsiling sa Ginoo, kung ang mga Israelinhon hindi gani magpamati sa akon, ano ang pagpamati ni Paraon sa akon? Hindi ako maayo nga manughambal. Ang Ginoo nagmando kay Moises kag kay Aaron sa pagsiling sa mga Israelinhon kag kay Paraon nga hari sang Ehipto, nga ginsugo sila sa pagpagwa sa mga Israelinhon gikan sa duta sang Ehipto. Ang lista sang katigulangan ni Moises kag ni Aaron. Amo ini ang mga pangulo sang ilang mga panimalay. Ang mga anak nga lalaki ni Ruben nga panganay ni Israel amo sanday Hanok, Palo, Hesron kag Carmi. Ini sila amo ang mga kabaranggayan ni Ruben. Ang mga anak nga lalaki ni Simeon amo sanday Hemuel, Hamin, Ohad, Hakin, Sobar kag Saul nga anak sang Kanaanhon nga babae. Ini sila amo ang mga kabaranggayan ni Simeon. Amo ini ang mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Levi, kag ang ila kaliwatan, si Gerson, si Coat kag si Merari. Si Levi nagkabuhi sing 137 ka tuig. Ang mga anak nga lalaki ni Gerson amo si Libni, si Simi kag ang ilang mga kabaranggayan. Ang mga anak nga lalaki ni Coat amo sanday Amram, Isar, Hebron kag Osiel. Si Coat nagkabuhi sing 133 ka tuig. Ang mga anak nga lalaki ni Merari amo si Mali kag si Musi. Amo ini ang mga kabaranggayan ni Levi kag ang ilang mga kaliwatan.
Si Amram nagpangasawa kay Jokabed nga utod sang iya amay, kag siya nagbata kay Aaron kag kay Moises. Si Amram nagkabuhi sing 137 ka tuig. Ang mga anak nga lalaki ni Isar amo sanday Kore, Nepeg kag Sikri. Ang mga anak nga lalaki ni Uziel amo sanday Misael, Elsapan kag Sitri. Si Aaron nagpangasawa kay Elisiba, ang anak nga babae ni Aminadab kag utod ni Nason. Ang anak nanday Aaron kag Elisiba amo sanday Nadab, Abiyo, Eleazar kag Itamar. Ang mga anak nga lalaki ni Kore amo sanday Asir, Elkana kag Abiasap. Ini sila amo ang kabaranggayan sa mga Korinhon. Si Eleazar nga anak nga lalaki ni Aaron nagpangasawa sang isa sa mga anak nga babae ni Putiel nga nag-anak kay Pines. Amo ini ang mga pangulo sang panimalay ni Levi suno sa iya kabaranggayan. Si Aaron kag si Moises amo ang ginsingganan sang Ginoo pagwaa ang mga Israelinhon gikan sa duta sang Ehipto nga nagrupo-grupo. Ini nga Moises kag Aaron amo ang nagsiling kay Paraon nga hari sang Ehipto sa paghilway sang mga Israelinhon. Ang mando sang Ginoo kay Moises kag kay Aaron. Sang paghambal sang Ginoo kay Moises didto sa Ehipto, nagsiling siya, "Ako amo ang Ginoo. Singgana si Paraon nga hari sang Ehipto, sang tanan nga ginsiling ko sa imo." Pero nagsabat si Moises sa Ginoo, "Nakahibalo ka nga hindi ako maayo nga manughambal. Hindi gid siya magpamati sa akon." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang inyong masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 7. Madamo gid nga salamat.